Sa ngalan sang Amay, kagsang Anak, kagsang Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sang atong Ginoong Heso Kristo, ang gugma sang Diyos nga Amay, kagang paghiupod sang Espiritu Santo yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Mayong aga sa inyo tanan. Mayong aga. Mga utod, kilalanon naton ang aton mga sala agud nga maging tapos kita sa pagsilibrar siling balaan ng mga misteryo. Tanang kita, nagkumpisar ako sa Diyos na makagagawang sang tanan, kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako matuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya, sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako sa kay Santa Maria Beren gihapon, sa tanan ng mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Diyos. Gabay nga maluoy sa aton, ang Diyos nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuituyan kita niya padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Mangamuyo kita. O Diyos, imo gindala ang kalipay sa kalibutan, pagi sa pagkabanhaw sang imo anak nga amon Ginoong Heso Kristo, pagi sa pagampo sang iya iloy, ang mahal nga Birhen Maria, ipadangat sa amon ang kalipay sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Heso Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi, kag nagahari upod sa imo,
sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan niya mga tuig sang mga katuigan. Amen. Maglingkod ang tanan para sa liturhiya sang pulong sang Diyos. Ang pagbasa gikan sa mga binuhatan sang mga apostoles. Karon nagbalik ang mga apostoles sa Jerusalem halin sa bukid sang mga olivo nga may kalayoon nga mga isang kakilometro halin sa syudad. Sang pag-abot nila sa Jerusalem, nagsaka sila sa kwarto nga ila ginadayunan. Sila amo sanday Pedro, Juan, Santiago kag Andres, Felipe kag Tomas, Bartolome kag Mateo, Santiago nga anak ni Alfeo, Simon nga patriota kag Judas nga anak ni Santiago. Ini sila nagtipon pirmi sa pagpangamuyo kaupod sa mga babayi kag ni Maria nga iloy ni Jesus kag sang iya mga utod nga lalaki. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Pamatii o syudad sang Dios ang makakulonyag nga mga butang nga ginsiling niya na hanungod sa imo. Pamatii o syudad sang Dios ang makakulonyag nga mga butang nga ginsiling niya na hanungod sa imo. Ang Dios nagpatindog sang iya syudad sa ibabaw sang balaan nga mga bukid. Ginahigugma niya ang iya syudad sang Jerusalem labaw sa tanan nga mga duog sa Israel. Pamatii o syudad sang Dios ang makakulunyag nga mga butang nga ginsiling niya na hanungod sa imo. Pamatii o syudad sang Dios ang makakulunyag nga mga butang nga ginasiling niya na hanungod sa imo. Nahanungod sa Sion, amo ini ang igasiling nga iya ang tanan nga mga kapungsuran kag ang labing mataas magapabakod sa iya. Pamatii o syudad sang Dios ang makakulunyag nga mga butang nga ginsiling niya na hanungod sa imo. Ang pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga Korinto. Mga utod, matuod gid nga si Kristo ginbanhaw gikan sa mga minatay, kag siya amo ang garantiya nga ang mga minatay pagabanhawon. Kay subo nga ang kamatayon nag-abot paagi sa isa ka tawo, sa amuman nga bagay, ang pagkabanhaw gikan sa kamatayon mag-aabot paagi sa isa ka tawo. Kay subo nga ang tanan nga mga tawo nagkalamatay tungod sang ila ka ang tanan kay Adan, sa amuman nga bagay, ang tanan pagabanhawon tungod sang ila ka ang tanan kay Kristo. Pero ini pasunod, nahauna si Kristo, kag ang madason amo sila nga iya ni Kristo sa tiun sang iya pagkari. Dayon ang katapusan mag-aabot. Si Kristo magadaog sang tanan nga mga espirituhanon nga mga gahom, mga awtoridad kag mga kagamhanan, kag itugyan nila ang ginharian sa Dios nga Amay. Kay kinahanglan nga si Kristo maghari, tubtub maluto sang Dios ang tanan nga mga kaaway, kag mabutang niya sila sa idalom sang iya mga tiil. Ang katapusan nga kaaway nga pagadagon, amo ang kamatayon. Kay ang kasulatan nagsiling, ang Dios nagbutang sang tanan nga mga butang sa idalom sang iya mga tiil. Maathagid nga ang mga tinaga, tanan nga mga butang, wala nagalakip sang Dios mismo
nga nagbutang sang tanan sa idalom ni Kristo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Magtindog ang tanan. Tanan, magkalipay ka, ikaw ang labing nahamutan, ang Ginoo yara sa imo. Ang Ebanghelyo sa ang Ginoo yara sa inyo. Kaayaman sa imo. Balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, Ginoo. Sa tupad sang krus ni Jesus. Sang makita ni Jesus ang iya iloy nga nagatindog dito, nagsiling siya sa iya iloy, "Babayi, yari ang imo anak." Dayon nagsiling man siya sa gintutunan, "Yari ang imo iloy." Kagsugod sadto, kindala sang gintutunan si Maria sa pagpuyo sa iya balay. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayon ka, Ginoong Hesu Kristo. Maglingkod ang tanan. Mayong aga sa tanan. Maying aga, Father Jonick and Father Craig. Damo nga salamat sa pag-invite sa akon. Sa serbisyo, pag sinabihan kaming ikaw, obey first before you complain. Kaya nung sinabihan ako ni Father Jonick na ako ang magmisa, kahit na kinakabahan ako, bahala na. Kasi alam ko maraming mga pari na nandirito ngayon, they are better than me. Sa eksperyensya at sa pag-aaral. Pero I'd like to share it with you what the gospel today. In the gospel today, we have read the third saying of the one of the seven last words of Jesus. Sa krus. Ang pangatlong saying at sinabi ni Jesus sa krus ay, "Woman, here is your son." And to the disciples, "Here is your mother." Kahit na nakabayubay si Jesus sa krus, as Jesus hung on the cross, kahit na nasasaktan, kahit na in pain and in agony, Jesus was concerned with his mother. She was concerned about, he was concerned about the welfare of his mother. Kahit na nasa krus na nakabayubay, iniisip niya pa rin ang kanyang nanay. Jesus sa krus wanted that Mary will be protected.
Yan yung nasa isip ni Jesus habang nasa krus. Kahit na nasasaktan, kahit na in agony and in pain, and for this reason, Jesus entrusted Mama Mary into the care of His beloved disciple, John. Kaya sinabi niya, "Woman, here is your son." And to His disciple, "Here is your mother." Why Jesus entrusted Mary to His beloved disciple? Kasi ang tradisyon ng mga Hudyo, katulad din nating mga Pilipino, mayroon tayong tradisyon. Pagpanganay ka na anak, di ba tayong mga Pilipino, I remember, pagpanganay ka na anak, anong ginagawa sa iyo? You must take charge. Take charge ka kagad. Ako, panganay ako sa limang magkakapatid eh. Kaya when I asked my father, "Father, papasok po ako sa seminaryo," ang sabi niya sa akin, "Hindi pwede. Bawal. Huwag kang pumasok. Panganay ka." Because according to the Jewish tradition, the oldest son in the Jewish family was duty-bound. Kailangan mong i-protect, i-provide ang pangangailangan ng iyong ama, ng iyong ina na nauulila. So ganun po yun ang dahilan. And for this reason, Jesus in agony, Jesus in pain, kahit na sa cross, binanggit niya ang katagang, "Woman, here is your son." And to His disciples, "Disciple, here is your mother." Mga kapatid, by entrusting Mary to John's care, ito'y nangangahulugan lamang that Jesus is fulfilling His family responsibilities. And one of the lesson that we can get from this words of Jesus is that Jesus loved His parents. Mahal ba natin yung mga magulang natin? Jesus loved Mother Mary no matter what. He loves His parent. Even if parents can hurt us, even if parents sometimes hurt their children, kahit na nakakasakit ang mga nanay, sometimes misunderstand their children, sometimes disapprove their children's decision. Pero di bali, kahit na ayaw ng tatay ko sa akin pumasok ng seminaryo, di bali, I must love my papang no matter what. And this is what Jesus did. At the foot of the cross, Mary and John, who were present during the time. Sa mga pagkakataong ito, mga kapatid, Jesus also experienced the hurt and misunderstanding from His family. Totoo yun. Kahit si Jesus nakakaranas ng misunderstanding sa kanyang pamilya, kahit sa kanyang ina na si Mama Mary, nakita natin during His ministry, during the ministry of Jesus at the wedding at Cana, from the Gospel of John chapter 2, verse 1 to verse 11,
Mary pushed Jesus to change water into wine. Anong sabi ni Jesus? Mama naman, it's not yet time. Hindi pa po oras. My time has not yet come. Sa Gospel naman ni John, chapter 7, verse 5, even his brother does not believe in him. Maraming pagkakataon na si Jesus was rejected. Pero di bali, that is why Jesus, as he hung on the cross, called his mother, woman, and not mother. Alam niyo bakit woman ang kanyang sinabi sa kanyang ina at hindi ina? Woman, here is your son. Woman in Greek is highly respectful and affectionate mode of address. Jesus respected so much Mary. Yun ang aking punto, mga kapatid. Kahit na ang Diyos nire-respeto sa pinakamataas na antas, si Maria. That's why I love also my mother. And this is how Jesus showed his love to Mary. Bago ang aking ordinasyon, umiyak din ako eh. Kasi yung mama ko, dumating sa aking ordinasyon, alam niyo kung bakit, kung ano, at papaano. I'm not bragging, pero when I was ordained sa Roma, akala ko walang mag-a-attend sa akin eh. Akala ko walang mag-a-attend sa akin. 3 days before, somebody came, sabi ng aking superior, Reverend, punta tayo sa terminal. Punta tayo sa airport. Susunduin natin ang pinakamataas na superior natin. I was expecting yung aming superior na nandun sa Colombia. Pagdating namin sa airport, I saw my mother. It was my mother. Alone. Bumiyahe galing sa Pulumulok, si Jensen, papuntang Roma. Pagyakap ko sa kanya, umiyak siya at sabi niya sa akin, alam mo ba kung magkano ang pera na dala ko hanggang Roma? Sabi ko sa kanya, hindi ko alam, mama. 500 pesos. I love my mother. I love Mama Mary. 500 pesos. Sino nagpapunta sa'yo dito? Di ko alam. Tinulungan ako ng iyong superior doon sa Pilipinas. That is why Jesus told to Mary, woman! Woman! He highly respected Mary. The Son of God highly respected Mary. That Son of God hanging on the cross, giving himself for others affectionately and highly respected Mama Mary. Kaya dapat lang din talagang ipagdiriwang natin ang kapistahan ng ina.
Dapat talagang ipagdiriwang natin ang kapistahan ni Mama Mary. At hindi lang ipagdiriwang, dapat ipagmayabang natin na meron tayong ina na kalugod-lugod. Kaya ang tawag sa kanya ni Elizabeth, Hail, full of grace, the Lord is with you. Ganyan ang kanyang pagkakakilala sa kanyang pinsan na si Elizabeth. From the Gospel of Luke chapter 1, verse 39 to verse 56, ganyan na lamang ang pagkakakilala ni Elizabeth sa kanyang pinsan na tinawag niyang full of grace. The Lord is with you. Ganyan kamahal ng Diyos ang inang Maria. Kaya huwag tayong pumayag. Nalapastanganan na lang ang Mama Mary natin. Noong nakaraang araw, nakita ko dun sa mga Facebook at saka sa mga YouTube, minamartilyo ang imahe ng Maria. Niyuyurakan, tinatapakan, minamartilyo sa harapan ng mass media. Nakakasakit ng damdamin. The reason why Jesus called woman, because Jesus would like to entrust Mary to John. And secondly, lesson that we can get from this is that we are responsible for family obligations. This does not mean only for our biological parents. This also pertains why Jesus called Mary a woman. This also pertains to our spiritual family. We belong to Christ. We called ourselves Christians. We are followers of Christ. We are baptized with Him. Therefore, when Jesus says, Woman, here is your son. And to his disciple, here is your mother. Jesus was clear enough that we must commit ourselves to Him. Primarily to God, secondarily to our family. Pahalagahan natin ang pagiging Kristiyano. Our priority must be God, families, and work. Pwede ba yun, Father? Puro Diyos na lang, mabubuhay kaya kami? Kung titigdan natin God, family, work, parang may kulang. Parang may conflict. Kasi papaano na lang. Pero the thing is, if we put God first in our lives, everything follows. Everything follows. God will give us wisdom to work this out. Kaya, mga kapatid, tulog na ba kayo? Sorry lang ha. Mahalin natin si Mama Mary. One time, I was invited sa isang pagpupulong ng mga Protestante. Sinabi nila, Father, can you come and explain to us your doctrine? Sige po, pwede po.
dun sa kanila, dun sa kanilang simbahan. Sabi ko, sige po, pwede, pwede, pwede. Malapit na ako sa lectern, malapit na ako dito sa kwan. Sa lectern, sabi sa akin ng isang brother na pastor, sabi niya, brat, brat, tandaan mo ha, pag nagdasal ka, lahat ng iyong mga panalangin kailangan galing sa Biblia. Nainsulto ko. Siya, ano bang tingin niyo sa amin, mga Pilipino, mga Katoliko? Pagdating ko dito, when I am about to pray, sabi niya, brat, sandali lang. Mga fundamentalista kami, kailangan ha, sa Biblia. And so I started telling them, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and I invite them, let us pray, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Hindi pa ako nakontento. Sabi ko, buksan niyo yung mga Biblia. Sabi ko sa kanya, sabay tayo, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Because we do not invent Mary. It is in the heart and mind of God. Just like our mother, our parents, is not invented by somebody else. It is planned by God. Kaya mga kapatid, papurihan natin, bigyan natin ng damal si Maria. Kaya pag nagdasal tayo ng Santo Rosario, huwag magmamadali ha. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. I am blessed. Hindi pa nga natapos, sasabihin na kaagad ng iba, Holy Mary, Mother of God, may para sinis na, Amen. Tama. Hindi, pag nagdadasal tayo kay Maria, dahan-dahan, asam-asamin natin dahil hindi siya inimbento ng Diyos. Magdindog ang tanan. Tanan kita, nagatuo ako sa Diyos, Amay nga makagagahong sangkanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iyan ang kabugtong aton Ginoo, naging panangkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbunang ni Santa Maria Virgen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na patay kaginlubong, nanaog sa mga minatay, sa ikatlo adlaw na banaw siya ang naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuhosan Diyos nga amay, makagagahong sang tanan. Gika dito, magakaripas siya liwat sa pagukom sa mga buhi at sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingakaudan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kasi sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Mga muyo kita, labing hiligugma nga mga utod sa Diyos nga naghatag sa aton sing timaan sang pagpatod nga paglaom kag kalipay samtang nagapang lakaton kita padulong sa aton matuod nga puluy-an. Pagi sa iya paggimaya sang lawas kag talag sang mahal nga Birhen Maria sa langit. Ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Agud nga paagi sa iya iloynon nga panabang, ang mahal nga Birhen Maria nga gindala sa langit, magtuytoy sa simbahan, padulong sa iya walay katapusan nga himaya,
nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Agod nga magtubo ang Diyos nun nga kabuhi sa amon. Kag sa sini nga paagi, mapahayag ang paghigugma kag pagkabalaan sang mga santo sa langit. Nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Agod nga ang kalibutan sa karon nga panahon, makakita sang pagka mapainubuso ni Maria, sang matuod nga sulundan, sang pagtukod, sang isa ka maayo nga katilingban. Nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Agod ang tanan nga nagkalamatay, mabuligan sang iloy nun nga pagtabang ni Maria, kagpaagi sa iya pagampo, mabuksan para sa ila ang ganhaan sang langit. Nagapangalaba kami. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. O Ginoong Hesukristo, sa idalom sang pagtatap sa imo mahal nga iloy, nagtubo ikaw sa kaalam. Haggani imo siya ginhimo nga tiguna kag huluwaran sang imo simbahan kung mag-abot na ang iya katumanan sa himaya. Itugot nga sa katapusan ang imo simbahan, mahimo nga katilingban sang tanan nga imo nga gintubos. Ginapangalamon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan para sa liturhiya sa Eucharistia. Oh,
magpangamuyo kamo mga utod, agud nga ang akon kagang inyong sakripisyo, mahamutan sang Diyos nga amay nga makagagahom sang tanan. Batunon unta sa Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan na kamayaan sang iyang ngalan, sa atuman kapuslanan, kasabugos niya ang Santa Iglesia. Ubalaan nga amay batuna ang mga dulot nga amon ginahalad sing mapainubuson sa amon pagsaulog sang handumanan sang mahal nga Birhen Maria. Itugot nga upod sa sining sakripisyo ni Kristo, amon maaguman ang paglukpay sa sining kabuhi kag ang kaluwasan nga wala sing katapusan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Namayaw namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Diyos. Taos kag angay gid. Taos kag angay gid. Igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga magpasalamat kami sa imo o Ginoo Santos nga amay sa pagbantala sa mga katingalahan nga imo ginhimo sa imo mga santos ilabi na gid sa sining piyesta sang mahal nga Birhen Maria sa pagpanaog liwat sang iya pagdayaw sa imahigugmaon nga kaalwan. Matuod gid nga dalag ko ang mga buhat nga imo ginhimo sa kaayuhan sang tanan nga mga pungsod sang duta kag ang imo pagkamaluluyon nakalambot sa mga kaliwatan kag sa mga kaliwatan kay sang tamod mo sa imo kubos nga ulipon nga si Maria. Imo ginhatagan ang tanan nga mga katawuhan sang tuburan sang kaliwasan si Hesukristo imo anak kag amon Ginoo. Paagi kay Kristo ang imo pagkahalang don ginasimba sa mga anghiles nga nagahilinugway sing walay untat sa imo atubangan. Itugot nga ibuylog namon ang amon tingog sa ila nga nagasiling. Santo, Santo, ang Ginoong Diyos. Sumang Marihan sito, o sana, puno ang langit katunan sa Ginoong Himayan. O sana, sana, magluhod ang tanan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag angay gid nga ang tanan nga mga tinuga magadayaw sa imo. Paagi kay Hesukristo imo anak kag amon Ginoo kag sa gahom sang Espiritu Santo. Imo ginabuhi kag ginapasanto sang tanan nga mga butang. Wala kagid nagauntat sa pagtipon sing isa ka banwa para sa imo. Agod nga ihalad halin sa pagbutlag sang adlaw tubtub saya pagtunod ang hingpit nga sakripisyo sa kahimayaan sang imong ngalan. Gani o amay, pagi sa Espiritu Santo,
pasanto sa ining mga dulot nga amon ginakalad para sa imo, agot nga mahimo ini nga lawas kagdugo sa imo anak nga amon Ginoong Hesukristo nga nagsugo sa amon sa pagselebrar sining Eucharistia. Sadto nga gabi sang pagluib sa iya, iaging kuha kaging pamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya iniging panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamot tangan kag magkaon siling kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos sang palihapon, iaging kuha ang kalis nga nagapasalamat kag iya iniging palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa siling kalis kay ini amo ang kalis sang akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, kinasaulog namon inisubong handumanan sang pagpasakit sang imo anak sa pagluwas sa amon sang iya matali matilingala nga pagkabanhaw kag sang iya pagkayab sa langit samtang ginapaabot namon ang iya mahimayaon nga pagbalik amon ginahalad sa imo sing mapinasalamaton ining balaan kag buhi nga sakripisyo. Tangga sing mahigugmaon sa sining halad sang imo simbahan, ang biktima nga naghalad sang iya kabuhi sa paglugpay sa imo. Itugot nga kami nga nagapabakod sang lawas kag dugo sang imo anak, mapuno sa isang iya Espiritu Santo kag maging isa kalawas kag paghuna-huna kay Kristo. Kabay nga iya kami himuon nga way katapusan nga dulot sa imo. Agud maambit namon ang palanublion upod sa imo mga pinili. Labi sa tanan upod kay Santa Maria Virgen, Iloy sang Dios, kay San Jose, iya esposo, sa imo mga apostoles kag martires, kag upod sa tanan nga mga santos, pagi sa ila pagbulig, nagasalig kami sa imo dayon nga pagtabang. O Ginoo, tungod sining biktima nga nagpakiguli sa amon sa imo, hatagi ang bugos nga kalibutan sang pagidahit kag kaluwasan. Paliguna sa pagtuo kag sa pagigugma ang imo simbahan nga nagapanglakaton sa sining duta, ang amon Santo Papa nga si Francisco, ang amon obispo nga si Jose Romeo, ang tanan nga mga obispo kag kaparian, kag ang tanan nga mga tawo nga gintubos sang imo anak. O maluluyon ni Amay, pamati mga pangabuyo sining katilingban nga imo gintipon diri. Tipo naman paagi sa imo gugmang tanan nimo nga mga anak bisan diin sila. Dalha sa imo ginharian ang amon mga utod nga mga Kristiyanos nga nagkalamatay kay ang tanan nga mga nagtaliwan sa sining kalibutan sa imo pagkaabian. Ginapaabot man namon ang pag-ambit sing dayon sang imo himaya upod sa ila. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo kay paagi sa iya imo ginahatag sa amon ang tanan nga mga kaayuhan. Paagi sa iya upod sa iya kag dira sa iya
Ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagagahong, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan niya dungog kagimaya, sa tanan niya mga tuwing sang mga katuikan. Magtindog ang tanan. Tungod kay ginsugos ang aton manluluwas, mga buyo kita sa dako nga pagsalig, sulo sa igit tudlo sa aton. Amay na mo, gaya na ka. Luwasod mo kami o Ginoo sa tanan niya kalautan. Hatagi kami sing pagilait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaliguna kami sa tanan niya mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon ginalauman nga magabalik sa Yeso Kristo nga amon manluluwas. Imaya sa mga tuwing sa mga katuligan. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles. Ang pagidait ginahabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan kagsuno sa imo ginsiling. Hatagi siya sin pagidait kag paghiusa, ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yara man sa imo. Maghatagay kita sin pagidait. Peace be with you.
ko ng tanan. Mga utod, yari ang kordero sang Diyos na nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ng mga ginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dili ako takus nga magsulod ka sa akon puluyan, apang imitlang lamang isa kapulong, kamag-aayo ang akon kalag. Maglingkod ang tanan, kaginaagda ka mo sa bangkete sang kordero. Thank you.
mangamuyo kita. O Ginoo, imo kami ginpabakod pagi sininga sa sakramento nga amo ang kalig-unan sa pagtubos kag sang kabuhi. Pagi sa Iloilon nga pagtatap sa mahal nga Birhen Maria, buligi ang imo simbahan. Agon ipakilala sini ang balita sang kaluwasan sa tanan nga mga tawo. Kag mapun-an niya ang bugos nga duta sang grasya sang Espiritu Santo. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod ana yung tanan sa makadali. At this time, we will have the full turnover of the responsibility of our outgoing Hermano and Hermana Mayor 2022-2023 to the incoming Hermano and Hermana Mayor 2023-2024. We had our initial turnover of the symbolic key of responsibility last May 14. Today, on her feast day, the emblem of Mary as our mother and mother of the Church, represented by the crown and scepter, which is right now under the custody of Captain Rolly and Mrs. Evelina Sadaba, our outgoing Hermana and Hermana Mayor, will be passed on to our incoming Hermano and Hermana Mayor, Engineer John Ray and Engineer Shirley Guillen, for safekeeping. This signifies that the new Hermano and Hermana Mayor will now be in charge of the maintenance and beautification of the House of God. Right after, a frame image of Our Lady of Peace and Good Voyage will be given to the outgoing Hermano and Hermana Mayor as a token of appreciation for their unending support and benevolent services. Our way of saying thank you and to remind them that along the way, as part of their journey, their family were able to travel together with Mary. After the turnover and acceptance, Very Reverend Father Johnny Territorio of our parish priest will give them the final blessing. May I now request our outgoing and incoming Hermano and Hermana Mayor to please come to the altar for the ceremony. We will now hear the thanksgiving speech of our outgoing Hermana Mayor. Goodbye to the crown and scepter of Mama Mary. We kept and accompanied us at home for 2 years. We gladly turn over to the new Hermana and Hermano Mayor, Engineers Si Shirley and Brad John Ray Guillen. Most Reverend Father Ronel Dizon, Lieutenant, our main celebrant, thank you for your enlightenment. We are awakened by your homily. Reverend Father Jonic Territorio, our parish priest, and Reverend Father Gregorio Soldevilla, Jr., our co-celebrants, and all our guest priests, Reverend Father Rex, Reverend Father Felix Cortez, and our foreign guest priest, welcome. To all members of Paris Pastoral Councils, continuously praying for healing of Engineer Brad Boy Ravina and Sis Luisa Duhinog. To all associations, ministries, praying guests, parishioners, to our new Hermana and Hermana Mayor, Engineers Shirley and Brad John Ray Guillen, good morning.
Welcome to the celebration of the Feast of Our Lady of Peace and Good Voyage, Star of the Sea. Time flies so fast, and it's with great honor that we serve as Hermana and Hermano Mayor in this parish for 2 years, since the call to serve the Lord in this ministry is difficult to resist. Thus, to live is to serve and not to be served. We are humbled by the opportunity to able share in our own little way. As we relinquish the past, me and my husband are grateful to all who have contributed and helped us in the implementations of the projects of our parish have done, including Sis Shirley and Brajan Regian, and former Hermana and Hermano Mayor, Attorney Maricar, and Raul, Engineer Raul Hivalyes, among so many. My special thanks to Sister Elenia Arellano. I've seen her doing the dusting and cleaning of the sanctuary, the tabernacle area, and down to the pews inside the church before the daily 6 a.m. Holy Mass. To Brad Alvin and Brad Peter and all their altar boys. And Martha Ministry, cleaning the church prior to the big feast days of the church. Thank you. Special thanks to my brothers and sisters and families who inspired us all the way. To my sister, Duke Bebet Delfino Di Makutak, for helping me preparing my talks before you. And with grateful heart to Mama Mary, Our Lady of Peace and Good Voyage, Star of the Sea. Thank you for allowing my husband, Captain Ruli Sadaba, the opportunity to be a seafarer for 39 years in service, keeping him under your mantle of protection, to include all seafarers and all OFW. Mama Mary, Our Lady of Peace and Good Voyage, Star of the Sea, pray for us. For Reverend Father Jonick, thank you so much. And we gladly accept this token frame of Mama Mary wholeheartedly. Rest assured of our service to this parish as we live. Amen. A round of applause, please, to our outgoing Hermana Mayor, Mrs. Evelina Sadaba. Now, as a gesture, she will turn over the crown and scepter to our new Hermano and Hermana Mayor. It's time now for the acceptance speech of the incoming Hermana Mayor and Hermano Mayor for the year 2023-2024. First of all, I would like to acknowledge the presence of our main celebrant from the Society of St. Paul, Reverend Father Runel Dizon. His co-celebrant, our very own parish priest, Reverend Father Jonick Territorio, and my high school classmate at ESAT, parish priest from Valderrama Antique, Reverend Father Gregorio Soldevella Jr. and all brother priests present, Father Felix Cortez. Outgoing and previous Hermana and Hermano Mayor, friends of the parish, pastoral councils, ministries, associations, parishioners, my family, Uncle Romeo Ventura, my brother, Second Officer Rico Ventura, and the rest of the families, friends, visitors, good morning. I am pleased, honored, and humbled to accept these responsibilities God has bestowed upon me, my husband, and my family. I want to thank God for these blessings and opportunity to serve the church. Being an Hermana and Hermano Mayor is a big responsibility.
sangila paghambal sa amon nga kami kuno ang mabulos sang pagka-hermana and hermano mayor. Though nabudlayan gid kami because nga sa amon pinsar, tama kami ka busy, full-time ako nga employee. Hindi ako basta makagwa lang sa obra. Kay sa kada adlaw, may ara agad kami meeting from Monday to Thursday. Tapos kung may buhos kami, bisan gabi na, hindi agad ko kahalin dira kung hindi matapos. So, though critical, agad lang ang work namun. Sa kaibanahon, may mga opportunities man nga nag-abot sa amon abi. So, una, Panay Island lang gid ang gina-serve niya. Tapos, nagtabok na sa Negros Island. And then, lately, nag-kadto na sa Southern Mindanao. And then, last month, may ara man oportunidad, nagkadto naman sa North Luzon area. So, masiling naton nga daw alang-alang, gibala kami makaserve kay tungod sa mga schedules nga tama kid balaya ka busy sa amon. Pero siguro iya man niya ni Lord nga way kung paano kami naka kadto sa amo sining posisyon. So daw budlay balang hindi mo ma-serve ang imo purpose, no? So, amon nga ginakabalakan nga base hindi namon ma-serve kung hindi kami ka-attend sa mga duties and responsibilities ng simbahan. Kunyara kami sa mga obra. Kag sa subong, ti ari ko, kay nag-live lang gid ako sa obra ko. We pray that God will always find a way for us. With the guidance of the Holy Spirit and Our Lady of Peace and Good Voyage, Star of the Sea, we will try our best to serve God and His Church. As Jesus said, "Ask and it shall be given unto you. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you." God lessens, open new opportunities in our life, answers, and provides. Thank you and happy fiesta to all. To our predecessor, Brad Rolly and Sister Cipilina, we thank you for your unconditional service to God and the Church. A round of applause, please, to our incoming Hermano Mayor for the year 2023-2024. Accept this image of Our Lady of Peace and Good Voyage as a sign of sympathy and remembrance. Thank you very much. Once again, thank you to our outgoing Hermano Mayor, Captain Rolly Sadaba and Severina Sadaba, and to our incoming Hermano Mayor, congratulations and good luck. May we ask now Reverend Father Johnny Teditorio to have his Thanksgiving speech. Sa aton nga bagong hermano mayor, ang inyong mga obligasyones, amo ini kaginapabalo naton sa katawhan, agud nga magbinuligay kita. Una, buligan ninyo ang mga hinikuton sa sulod sang simbahan, agud ang Dios mapadunggan sa siningbalaan nga lugar sing nagakabagay. Ang mga hinikuton sa guwa iya sang pastoral council,
Ang sa sulod, liturgical, gin-entrust naton sa Hermana Hermano Mayor. Mga bulak, mga dekorasyon, maintenance, minor of course, sa sulod sang simbahan. Buligan ninyo ang pagpamaintenar sa sining lugar na mangin sagrado kagtako sa pagkasanto sang Dios. Ilabi na gid sa adlaw sang fiesta sang Birhen sang Lapas, Christmas, Domingo sang pagkabanhaw, kagipan pangadalagko nga mga liturgical celebrations. Sunod, may obligasyon kag pribilehiyo kamo sa pag-ampo adlaw-adlaw sa mahal nga Birhen, sa balay o kun sa simbahan man, para sa kaayuhan kag kalinungan sang aton parokya. Kag nagdugang ina sa imo pangamuyo, Mr. and Mrs., Hermano and Mara Mayor. Ang Hermano kag Hermana Mayor magapatigayon sang isa ka proyekto sa simbahan, gamay man o kun dako, agud iya ibilin nga dulot sang Dios suno sa ila masarangan kag sa ila kaalwan. May obligasyon man kamo magnombrar or nominate sang tatlo ka mga tao nga Katoliko nga magabulos sa inyo sa sunod nga tuig. Kung wala kamo sang inombrar, kamo manggihapon. Pwede kamo makakonsulta sa iban antes kung maghimo sang inyo lista kagalin sa tatlo kag inombrar sang Hermano kag Hermana Mayor. Ang kura paroko upod sa tri-councils magapili sang isa sa ila kagamo ini pagatugyanan sang obligasyon sa masunod nga tuig. Hiwato ng seremonya sang pagtugyan sa Domingo antes sang adlaw sang fiesta o kon sang adlaw mismo sang fiesta. So mo ina, bendisyonan ka mo, Engineer Ray and Shirley Gian, sa inyo isa katuig nga pagtatap sang balay sang Dios, especially sa aton mga liturgical celebrations. Thank you sa aton parish councils, sa aton mga sponsoring barangays. Thank you sa aton mga associations and ministries, sa aton parish admin and convent personnel, sa aton barangay captain sa dinasakop ang simbahan, barangay sang Lopez Haina Norte, Marjorie Gregorios, kag sa iban nga mga barangay officials. Thank you sa aton police officers. Special thanks of course to Peter De La Cruz Alvin, kag sa participants ng Santa Cruzan, ang aton nga Reyna Elena kasubong nga adlaw si Hannah Grace Ortiga, Tortiguia, kag ang Constantino si Anthony Dimoos. Thank you sa outgoing Hermana Hermano Mayor, Captain Rolly Cefelina and Cefelina Sadaba. Thank you man sa aton main celebrant, si Father Ronel Dizon, kag sa tanan nga kaparian nga yari subong. Thank you sa CM Sisters, aton neighbor, padayon nila pangamuyo sa aton. That's why, bisan di kita mangamuyo, sigurado may nagapangamuyo sa aton. Dira sa pihak, kag nagabuot kita tanan, tungod sa pangamuyo sa mga madre. That's why nami ko may madre, kay sila ang battery sang pangamuyo sa aton. Thank you sa mga tumuluo, sa inyo assistance, sa inyo prayers, sa inyo nga mga pag-sponsor sa aton misa. Sa tanan nga parish leaders, thank you very much. Dumdumon naton nga ang trabaho naton hindi lang trabaho kundi oportunidad palaagyan sang grasya sang Dios. So madamo gid nga salamat sa inyo ang mga pari tapos sang misa ang aton mga guests diretso sa social hall para sa ilang panyaga. So see you, I don't know, next year, wala na guro kay ti may reshuffling. So, see you next time na lang kung saan. God bless you. Magdindog ang tanan.
ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magduko kamo kag magpangayo sang bendisyon sang Dios. Inyo ginbaton ang gikanan sang kabuhi pagi sa mahal nga Birhen Maria. Gabay nga magkalipay kamo sa gihapon sa iya Iloilon nga pagtatap. Amen. Nagkari kamo sa pagkalipay sa piyesta ni Maria. Gabay nga mapuno kamo sang kalipay sang Espiritu Santo kag sang mga bugay sang ialangit nun nga puluy-an. Amen. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Diyos nga makagagahom sang tanan. Ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Maayong aga sa inyo tanan, kag Happy Fiesta. Magasunod ang aton pagpalapak sa mahal na Berenice.